Tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Isip ang orasan, oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, builog na giredulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag subong man, builog man giredulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX or Klinika Mighty C, di alkaline base nga vitamin C, Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Kag subong man, builog man giredulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX Coffee Mix, kag Extend Food Supplement for Men. Klinika DTX Coffee Mix, nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. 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 Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 41 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog Western Visayas, may
Gabigid sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Labasaro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton matanan nga mga taga-Palamati sa 42 ka mga banwa. Sa ka Componi City sa Pasay City. Sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan. Sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisagran, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan kag Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka K5. Ayong gabi, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Pakinandan mga ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad, diwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Pakinandan mangin kaupon man aton karon na mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga ka K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Rifoyo, Iluto, K5 Ramilo Palik. Tamang ikaw po naton karon mga balita, mga information nagikan sa iba naton nga mga K5 beat reporters. Kag mga investigative report, mga follow-ups nagikan sa iban pa nga mga reporters. Nagikan sa City Hall upo naton si K5 Chenny Kauyunan, Iloilo Provincial Capital, si K5 Alex Escalante. Kag mga investigative and mga follow-up report nagikan kay K5 Kim Kaluyon, kay K5 Karen Badilla. Kinandan upo naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Atong news center upo naton si K5 Sunny Punay, K5 Joy Ape. Sa kinandan ako naman yung K5 June Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, February 25, 2025. Pitsa 25 na kita ko, tatlong tulog na lang mga K5. Matapos na ang bulan sang kuan galiyon, sang Pebrero. Nasulod na kita sa bulan sang Marso. Hala, nagahilapit. Mga K5. Ang May 12, 2025 ng eleksyon. Tamatamat na. Nagahilapit mga K5. Ito sini nga mga pinalangga nga mga tagparmatida. Good evening sa inyo tanan-tanan. Kamusta na kamuda? Mayang gabi gid sa ato sini mga kauturan labi na sa mga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi sa aton nga mga kauturan nga mga nagapulaw bugtaw subong nga gabi, may mga trabaho pa ya, no? Labi na gid nga ato sini mga kauturan nga mga call center agent pa. Sila gining mga nagatrabaho nga pulaw kung gabi kay 500, no? Ang iban pangadlawan man, pero ang iban halos kalabanan pang gabi gid, no? Ay gabi gid sa tanan nga mga kauturan naton, nga mga call center agents. Good evening. Sa aton man nga mga driver sang taxi, mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, mga public utility vehicle drivers, and sa mga private vehicle drivers man nga naga-monitor, nga panag-iya sila masalakyan, naga-drive sa ila sila nga mga private vehicle, pakadto papauli sila tag sa ka mga puluyan, lagaw-lagaw, pakadto sila nga mga puluyan, gapala uli, iban galagaw pa man. Naka-tune in sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Good evening. Ay ginaalis man nato sini nga mga kauturan nga ara sa abroad, mga lantaw sa ato sining Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Pamati na kay nagalantaw diri sa ato sining Facebook page. Good evening sa inyo tanan-tanan. Ag sino pa? Mga security guards nga naga-monitor man, mga naga-pulaw man, amo man ning mga kauturan naton nga naga-pulaw galiyon. Mga security guards nga
Mga pamati man diri sa aton nga pagpangalagad kag mga manunudlo, mga teacher, mga students nga nagahimo sa ilang mga module, iban na may mga assignments. Kaya kabigit sa inyo tanan-tanan kag basta sa kutob sa mga pamati subong sa aton kabigit sa inyo tanan-tanan kay welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Sa kinandan sa ato siling nga pagpangaragad ano karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Diri sa aton nga pagpangaragad sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Headline sa mga balita lokal. Aksyon barangay kontra dengue. Din panawagan sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO. Wala gyapon nagatagam ka nagauntat ang kaso sang dengue. Diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga ka-K5 oh. So gani ang taga IPHO kon Iloilo Provincial Health Office ang nagapanawagan na mga ka-K5 para sa tinatawag naton nga aksyon barangay kontra dengue. Muna ning tiyempo sang paghulag sa mga barangay official. Panabi nga mga barangay official mga ka-K5 nag-official lang sa barangay pero wala man nagatrabaho. Wa lang honorarium sa kada bulan. Okay lang man natani kung lakwa lang honorarium kung kaisa ang ilang nga ginabisi-bisihan mga ka-K5 Andre ang ginabisi-bisihan nila kung paano nila ipangampanyang ilang nga mga mga kandidato. Imbes nga temporar kang trabaho pagpangampanya kontra sa dengue nga nagapangatake sa ato sining nga mga kabataan kag sa mga pamatanon. Halos pila na ka porsyento ang mga nagkalamatay nga mga biktima. Sang dengue diri sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Dili man sa syudad mayara man. Storya nato na karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita, iban pa nga mga headlines sa mga balita lokal. Ginikanan sa mga minor de edad nga kag magkaradakpan nga nagalapas mga ka-K5 sa curfew for minors. Manabat man sa kasuguan, dugay na amo na sa ngato sining nakabutang ka nagapagkit sa aton nga ordinansa. Kangutob sa mga kabataan nga mga magkaradakpan sa curfew for minors, ang mga ginikanan ang layabol man ay dapat unahon gani ang mga ginikanan. Ano ka mo mga ka-K5 depende ina sa kwan mo, depende ina sa ginatawag naton mga ka-K5 nga pag disiplina pagdisiplina sang mga ginikanan sa ilang mga kabataan. So dayaw ko subong matyagan ko mga kabataan subong din ninawagid pwede nga madisiplina sang mga kwana sang mga ginikanan subong mga kabataan. So matyagan ko mga kabataan pa ang mga ginikanan pa among ginadisiplina sang kabataan. Ano na lang ang sistema ning ato nitong suli ng kalibutan mga ka-K5. Standby ka mo kaya ato na karon nga paghatagan sa pagtamot. Bangod mga ka-K5 nga damo sa mga kaso nga mga rinambol ka mga ilinaway ka mga pinatsanay, mga sakitay, binunanay, nagaluntad diri sa ato sa mga syudad sa Iloilo. Isa din ang na-involve diri amo ang mga kabataan, ang mga pamatanon. Daw hindi manami ini nga pamatian mga ka-K5 nga imbes nga mga kabataan amo mga ka-K5 ang ginadisiplina sa mga ginikanan. Nagkatabo yung mga ka-K5 nga daw ang mga ginikanan pa amo maluhod sa mga kabataan pagod sang sitwasyon subong. So dapat sa mga ginikanan dapat panindugin yung inyong pagkaamay, panindugin yung inyong pagkailoy. Panindugan yung inyong pagkailoy kung inyong pagkaamay.
Dapat kamo ang magdisiplina sa inyong mga kabataan, hindi kay kamo ang disiplinahon sa inyong mga kabataan. Nga sa diin, nagakatabo na inasubong mga kakipay. Pag-standby sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpanamati kaya ato nakaroon nga pagatalakayon man diri sa aton nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines. Sunog sa isa ka junk shop sa distrito sang Mandurriao. Nagbilin sang 30,000 nga kahalitan. Ano sa taga Bureau of Fire Protection. Mga ka-K5, lagi na to sa may area sang kalahunan sa distrito sa Mandurriao sa may junk shop to ho. Mga ka-K5, ay nagsunog na nagluntad kagayna. Nagundihan sa nga to sila makatapos ng taga Bureau of Fire Protection. Ang ining junk shop nga nasunog mga ka-K5. Ang informasyon nga ti daw nagalabot ini sa mga 30,000 tanan ang kahalitan. Nga iya sini nga ginhalit sang nagluntad nga sunog subing lamang nga gahapon dira sa may barangay Kalahunan sa distrito sang Mandurriao. Storyahan taman na karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita lokal. 47 o 42 anyos nga lalaki arestado mga ka-K5 matapos nga ginsukot sang utang apang nagpakita sang iya nga pusil sa city proper. Una ni sang masakit gid. Sukton ka na sa utang sang pagkatapos ikaw pang makuan, ikaw pang maisog. Ara mo man ang nagabaliskad subong kay 500. Nagabaliskad man ni subong kay ang mga manug utang mas maisog pa sa nagpautang pero sang tiyempo nga nagapangutang ni sila. Dihamak nga daw di patulo-tuluan niya kasi sang iya nga luha kung nagpangutang siya. Ay, relate ka mo, relate? Akong daw makarelate man. Sa mga ka-K5, inablang utangan ka na pagkatapos pag-utang si mo, pagkatapos mga ka-K5 kung ikaw na lang mismo yan na huya magpanukot ang 500 ano nagakatabo subok sakit man iba tsagon kakasakit man pamatian pero sa pagamatuhod lang amon nagakatabo subong. Pagpangutang sa simo daw halos sa pasan yang kalibutan Black K5 Andre. Pangutang nga simo mambal sa nga ba pare pautangay ko na emergency gid sa nga kunto nga muni mo to. Grabe gito ilabi na mga kwan, mga emergency, mga ospital. Nga akon nga kwanto nga pamilya to na ospital, ti manuguwa kami sa ospital, wagi kami sinog hatag to inog bayado. Hindi gani ba pare. Basta damo sa mga kwan, halos kalabanan sina sa mga katabo sina, kalabanan gid nga mga utang, gid kalabanan na mga ospital. Hindi gani may mga hilinga gawon nga mga balayran sa eskwelahan. Hindi bala kay 500 mga inog bayad sa mga kuryente, motdan kuryente, motdan tubig, hindi nga gawon gid. Hibi-hibi halos kalabanan. Labi na gid kon mga ospital ti kun ikaw abi kay 500 ang ginahulaman nga may medyo may ara-ara ka man gawa nga ulo abanse. Hindi siyempre maluoy ka gid lang. Ga kuan mo ga tulo ng luha nga pangutang si mo mong. Tapos ang iya sina nga kuan ang iya sina nga irason sa sunod si mana pare. Mare. Sunod si mana bayaran ko lang na. Sunod nga may nadlaw bayaran ko man na. Sos kung kaysa ka kalabutan tag tinuig way. Kalabot tag pila ka tuig mga K5 nagapabilin nga hulam. Kung pamatyagan ko, kung ginkuan mo, kung himo mo nga pasakaan sa paro sa Bombay, ano pamatyagan mo, imo nga kwarta, guro nagduble na mo. Kaya ka man ti, siyempre, amigo mo, best friend mo, kung ano da, mga ka-K5, kaya lang alang mo na karoon na noon. Tapos, una-una nga adlaw, makuan pa na. Una nga adlaw, mapabatsyag pa na siya, mambalsang niya pare. Sa sunod lang galing akong bayad kaya daw walang alang gido. Sunod nga mga sinimana kay 500 arap pa nagyapon. Dari pasensya gida daw mao dulo delay gawa nga akong inog bayad. At nga sang ulihi mabinubabulanan.
Kung hindi ni mo na K500 pag i-message bla o kung distinggiron. Hindi pa na mag-una mensahe. Tapos distinggiron mabi mga after 3 months o 4 months na reply pa na. Sila niya, way gid na tigayon, niya mo ni mo to, gimprinda ko nga kung niya mo ni mo daw, way gid siya may mabato. Tapos sa ulihi, kalabutan mga tinuig, ay hindi na magpabatsyag. Kung imuon mo, ipangamuyuan mo na lang, kabay pa nga kabay pa nga mag-asinso, pangabuhi niya, para nga madumduman niya naman ka. Kay ni mo nga pangamuyo, kasi pamalang kung magkwana, basi kung mag-asinso, pruti kung kisa daw, waigit. At nga sa ulihi, i-message mo kay 500 sa Facebook, di gani sa Messenger, kung isa, ginablock niya na ka. Ay, kalain. Ano naman, hindi ko na sa matawgan, hindi ko na masa-message, hindi ko na mabaton, gali kay ginblock niya na ka. Tapos, kung magkitaay ka mo, for example, masugutaay ka mo, makauna sa kita si mo, galikaw mo. Gapalagyo na. Hindi na magsugata si mo. Kung mapasugata gani sa imo, mapabulag-bulag. Ay, sadya nga klase. Basta inutangay na gani paghambalan. Actually, sa pagkamatuod lang, no, mga kakifay, dapat sa mga manug-utang lang. Tani pa mi saron yung mambalang asang chimpo nga ara kamo sa kapipitan nga inang gipit ikaw mo bla kay 500. Inhatagan niya sang kasolbaran ang problema mo ginalukdo. Dapat pa mi saron yung gina nga amo na tani balang. Hindi simpre, hindi man nagakatabo nga kutob ang ang ginpautang niya si imo, hindi kinahanglanon na hindi bla kay 500. Ginakuha niya man mo, ginaprepara niya man na para sa iya man pangabuhi mo. Tapos ginpahulam niya lang si imo, kay tungod niya luoy sa si imo, migo mo siya, kumari mo siya, kumpari mo siya. Siyempre, nakita yung sitwasyon mo na luoy siya sa imo. Tapos ginpahulam niya ka, bangod para masulbar ang problema mo. Tapos subong yang imo nga inhulaman, amo naman niya pa problemahon mo, gindugangan. Imbes nga siya nagsulbar sang problema mo, subong, ikaw yung naghahatag problema sa iya. Ikaw pa naghahatag sang stress sa iya. O hindi bala kay 500. Huwag mo na ginapaminsar. Kani dapat paminsaro mo na bala. Mahambal ka nga ayahay. Isa na mo na ito matuwa. Purti, ariyo amat-amatan ko na lang hindi bala kay 500. Nambal sa nga ti, sumpaon na pare. Bauti pasinsyagin. Hindi ko matingo bayad si imo kay purti ka pigado. O ari abi mareo. Ibayaran tagabi amat-amat lang Halimbawa, utang ko si mo abi mga 50,000. O ari 5,000 lang anay so bunga bulan So nga bulan 5 naman Basta nga ma-impas ni Blacky 500. Sang sa wala gid nga galabot sa mga tagpila ka tuig nga ara nagyapon pundo lang. So dapat sa mga nagapangutang dabaw sus nano magkamuman. Kunan nyo man da ipamisaron yung nga amuna ang inang tao nga nagpautang sa imo, insalbari ang problema mo. Insulbari ang problema mo. Subong, ikaw yung naghahatag problema sa iya. Kay bisan panukot kung kaysa ikaw pang maisog. Maria Ihunes, tigrapon ni Santissima. Ayan, tawa nyo blau. Nagkakakipay. Hindi natabo nga ginsukot sang utang niya. Siya pa yan napakita-kita kapusilo. Tarso. Tingin pa dakop sa pulis mga kakipay. So ato nakarega plastadri sa ato siling nga pagpangalagad. Kagato siling nga mga pila ka mga headlines sa balita nasyonal. PNP nakarecord sa 40 tanan ka mga kidnapping cases. Gamay kang tanan sa underground gambling kag cyber fraud. Grabe yun. Ari na naguluwa naman ng mga isyo, mga kaso sa musiniyo. Isos. Ba nagalaptag mga kakifay ang pila ka mga kriminalidad nga nagaluntad rin sa aton sa Pilipinas. So, depende na sa presidente mong, depende na sa nagauyat sa ato sining nga rinda sa gobyerno. Mga kakifay. Samtang Senado, sarang tapuso ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa sulod sang 3 kabulan suno sa kay Escudero. 3 months lang. Fight sa. So, ng taon ta, kung anong marisultas ni.
Samtang Elgaten Wealth, Case Batok sa kay Marcos Senior, Inbasura sang Sandigan Bayan. Baw. Perte. Grabe nga mga balita. Oh. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton mga kauturan ha. Oh, standby ka mo. Kaya ato nagkaroon nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pangalagan. Ang mga balita nga inobatian ng builog na nga idadulong sa inyo sa kalwan na sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Mga ka-K5 sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa ato mga kauturan. Nagaproblema bala kamo sa diabetes, hypertension, kag iban pagid nga mga klase sa mga baratian, mga ka-K5. Yari nang sabat sa inyo nga mga problema. Gamit ng ita sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Mayo ini sa mga balatian katulad sang diabetes, hypertension, ang mga iban pagid nga mga balatian, cirrhosis of the liver, kaglakip na diri ang cancer. Mga TB, kagiban pa nga mga pamaratian, mga ka-K5. Gamit na kita sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant kontra cancer. Ang cancer wala sang bulong, mga ka-K5, pero kung kita ang nagahimo sa pag-inom sa mga pamaagi sa pag-prevent para nga hindi magtubo ang cancer sa lawas naton, pwede gid. Kinagi sa paggamit sa mga pila ka mga food supplement nga nagapulig ini para sa pagpabakod sa ato sining lawas kontra sa mga pamaratian kapag develop sang cancer sa aton nga lawas, mga ka-K5, no? So ari ang mga pamaagi, inom kita sang Klinika DTX 500 kontra cancer, labi ng sarcoma cancer, sos. Ining sarcoma cancer, mga ka-K5, isa ni sa katumulag sahon nga sa isang cancer. Apag amo man ni siya ang pinakabudlay, mga ka-K5, nga bulngon, labi na gid kon late stage na. Hindi na gani madala ni sa mga sa mga chemotherapy nga ini, mga ka-K5, no? So, ang mga pila ka mga factors nga nagapataas ang risgo sang pagtubo sang sarcoma cancer. Amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, marawig nga paghubag sang parte sa atong lawas, genetic disorders, or may ara nga family history sang cancer. Ang mga usual nga mga sintomas sang sarcoma cancer amo ang pagsakit kapag hubag sang tiil, kamot, balikawang, tuhod or likod kag tiyan, hindi magiho nga mga joint, kag pagkabali sang aton nga tulan bisan wala ini sang rason. Kani sa aton nga mga tagpalamatili kawan ang sarcoma kag iban pa nga mga sa isang mga cancer, magklinika DTX 500 kag may TC na kita adlaw-adlaw, mga ka-K5 nga kaya ang Klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties, agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Wala labot sina mataas kag masaligan, mga ka-K5, ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman, mga ka-K5, ang isa ka alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapag-usog sa immune system capabilities, agod nga patyo naman nakalaguba nga mga selula sa lawas naton, pinagi sa apoptosis nga sa diin bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi na paghulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas kag mag-develop sa isa ka cancer. Inahanglan nga mag-inom na kita kag proteksyonan ng aton nga kaugalingon. Mag-inom na kita sang Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para magapabilin nga healthy ang aton nga lawas kontra pamaratian, kontra cancer, kontra diabetes, kontra hypertension. Kag ang manami sini kay once nga nagainom ikaw sini, nagapabilin nga hoben ang aton nga lawas. Ayos! Ang Klinika DTX 500 kag may TC, mga ka-K5, the power duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ang nabakal ninyo sa tanan-tanan nga mga butika nationwide. Pwede mabakal sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, mga ka-K5. Aron na pahamtang sa may Salvacion Street, corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Dira man sa may Cosmart sa Banwa, San Calinog.
sa may diraman sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte, Banwa sa Miagao. Kag diri sa Iloilo City, diri lamang sa kilid sang Centro Birch International Schools. Tupad sang Robinson's Haro, mga ka-K5, Dalan Ilopez, siyudad sang Iloilo. Pinaka-the best ni may ara sila sang libre nga konsultasyon. Yan o panginahulat nyo, magklinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sa aton lawas nga pirmi lang nga pagsik ang galaw-galaw. Oras alas 10:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magpamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midway. Before po na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunhan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawa. Kita padayon nga magakungkong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makako, and that instrument really gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglaki. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 20 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangaragad, i-check naton ang latest weather report nagikan sa ato sila nga local Pag-asa. Pag-asa Iloilo po sa ato sila nga mga Pag-asa forecasters. Diri sa ato sila nga pagpangaragad mga ka-K5, no? Pero basa kita sa mga mensahe nagikan sa ato sila nga mga followers nga pakigupod na diri sa ato sini nga pangalagad sa kay Dina Rabina, shout out no mayong gabi man sa liwat John, siling ni Kwan no, ngalan niya galing Chinese, hindi ko makilala kung sino ni. Sa kay Chirian Mihada mayong gabi da sa taga RMC inang pharmacy sa may barangay Tagbak no sa distrito Sangharo. Good evening. Ilabi na sa kay Madam Chirian Miha. Sa kay Virgilio Labado da idol, good evening. Okay, good everything man nga yaman.
Antes na sa pagdugang naton nga pagbangbasa sa aton nga mga mensahe, nagikan sa aton sini nga mga followers sa mga listeners. This time i-check naton latest weather report nagikan sa aton nga local Pag-asa Iloilo. Kung kita sa kay Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, good evening sa mga tagpalamati. Amo na itong latest weather update para sa sunod nga 24 oras. Sa latest analysis naton, shoreline nag-apekto sa silangan nga bahin sang Visayas. Northeast monsoon naman nag-apekto sa may Luzon. Kita sa Western Visayas, generally fair weather. Kita may posibilidad yung mga isolated, yung mga pagwalan-ulan, dalain siya sa ato na hangin amihan. Kasarangan kung tumabas kong hangin, rin si amihan silangan, ang magibabaw sa Western Visayas, yung mabalod at mga kadagatan. Temperatura na ito, 26 to 30 degrees centigrado. Aton nga adlaw, nagtunod ng alas 5:58 kaya nga sa hapon, mutlak inibas alas 6:01 kaagahon. Amo niya itong latest weather update, Talindaris Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, magmamugini, salamat. Salamat kid, Engineer Ferds Rubin. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa pag-ato sa ato sini nga Pag-asa o sa kay Engineer Ferds Rubin. Salamat kid, no? Daway makita sang mga weather disturbance kila. Wag luwas kila lamang sa share line nga makita ang ga-epekto sa mga pagulan-ulan diri sa ato sini nga Western Visayas, mga ka-K5, no? Kag Southwest monsoon nag-epekto sa mga area sang Luzon, mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangalagad, mensahe nagikan sa iban pa naton nga mga followers sa kay Binji Asturias. Good evening. Shout out lang sa kay Marburka. Mayang gabi man kag shout out sa kay Neljo Gabion Pamplona. Nya pa shout out idol Uwak Boys sa Baldusa Zone 3 ga Paragaak. Kami pamati sa imo di subong. Idol John Ranti, Tutong Banoy, Raymond kag Rene. Sa kay Richard S. Pistanyo, good evening kay 5 Idol John, kapulot number 1 sa counselor. Good evening man, thank you. Sa kay Inilin Villamor, good evening Idol John, shout out man sa pamilya ko sa Buntatala, Idol. Mayang gabi sa tanan-tanan nga mga ka-K5. Kay Ariel Brillo, good evening Idol John, relate ako sina kay nahulaman ako tugan-tugan lang. Sa kay Jomar Pinisilia Rodriguez, good evening idol, tamyaw ko lang ang mga tanod sang Rizal, Palapala Zone 1. May gabi da sa tanan-tanan nga mga tanod sang barangay Rizal, Palapala Zone 1. Sa kay Richard S. Pisanyo, nami sang jingles mo idol John, ginapa-sound ko ni sa Bluetooth speaker number 1 kagid sa counselor. Abba, nanamitan sa jingle ko kay 5 Andre. Ano man inang nami giman ni guro akong jingle mo may pabati ko si mo kay 5 Andre. Paano ko ni ma-send si mo kay 5 Andre man? Kaya lang gida, testingan ko abi kung pwede ko ni ma-send sa imo kag pwede mo ni ma-download sa imo da kay 5 Andre, no? Testingan ko i-send ko sa imo ha. Dahil lang gida. Ari-ari kay 5 Andre, oh. Okay. Nalipat gali ko. Okay, dali lang gida. Kay i-send ko sa kay 5 Andre bala kay para makuha niya ara na da kay 5 Andre gin-send ko na sa imo. Okay. Lahat ko be open kung ma-open mo da. Ara na pa dala ko na pa-send ko na si mo. Pabati ko karon akong jingle bla. Ang kay 5 re umalay nami man niya po, no? Kay 5 re umalay. Kasi malipat ka mo ara da sa may banwa sa pututan ha. Okay. Sa kay Romerico Libuon da, idol mayang gabi liog tamyaw sa kay Pari Jimmy Basal kag Parico Richard Locas nga nagapamati gid subong sa imo idol. Salamat gid. Ay basi ko mamangkot ka makaron ko sino ang kwan ko sino naghimo sila sa ako nga jingle. Libre na akong jingle ha, way bayad ha.
Ang nagimo sina mga ka-K5, babi niyo ko sino? Away na sang liwan, ang nagakanta sang nagakanta sang nanay, nagakanta sang music di nga sang ambahanon bala nga palangga ko, turagsoy, kag ngiti. Si Madam Hazel Meyer. Si Miss Hazel Meyer. Amo nagkanta sina kag nag-compose sa sinang akon nga sa akon nga jingle. Kampiyon na K500 mo. Ang iyang sound o sa karamiton si pabati ko karon dugay kon maplastaran ni K500 ha. Mga ka-K5. Sakay Richel Rohoda, good evening. Sakay Anton Rimondo, tuod ni John nga nakaagi ka convict for libel. Oh yes, tuod na. Ako yung hambal nga wala. Pero ang conviction nga to mga year 1989 siguro pa to natabo, no? Dugay-dugay na to katama. Tong conviction nga to hindi umana siyempre mabasol kay galing kay mati fine man lang to, why man to imprisonment. Mga sakay Anton Raimundo, no? Kung nagapamati ka ako way kuya gakwan, way ko nagabinutig, no? Gasugi ko sang tutuod sina, no? Way man nakahulugan nga convicted ka sa kaso nga amo to kwan kay daw na kwan abit mo do takan gurong judge to kay permi lang ka kada kwan ka puspon. Takan guro judge ginhatulan niya way gani ko kapungko sa witness stand. Amo sa to nga time way ko kapungko sa witness stand, way pakugin pamangkot kun bala tuod ning akusasyon sakon. Kaya mo sa itong chimpo mga ka-K5, why kita sinanalit sa mga amo-amo na ano? During the time, pero don't you worry kay mga amo-amo ng mga conviction. Tinga kung convicted ka sa kasong libel, ano ginamalain da? Kay nga ina nga kaso, why man nakahulugan nga kung convicted ka, tutuod na gito, hindi bla? Sa kay Kasilim, kagkuhan lang to, fine atong ginhatag sang judge during the time. Sa kay Kasilim, ni hao Mr. John, good evening. Hope everything is fine and good. By the way, some of your co-workers are here in China, right? We are staying here at Shenzhen. If they nearby only, I can meet them and pass to you some souvenirs. Oy, nakapuli rosanda. Sa kadimalas masiniman. Nakauli rosanda. Nag-uli rosanda sa tike. Saan sila nagabot ganit kay 500? Aga papuli na. Nakalupad. Nagalupad na sa aeroplano papuli. Bosus. Sa kadimalas man kay 500 no lihi kita no. Tiway na nagkadto pa ganit sila to sa Great Wall of China mo. Kailan ka sa sunod kami ni Andre mapa China. Kitain lang tada sa China galing magkachimpo. Miss Kasilim, don't you worry. Makadto man kami ni K500 sa China makachimpo. Hindi lang magsako blaw, malib kami mga isak semana, duwak semana. Kay mapa China man kami. Sakay wait boss, good evening ka K5 Idol John. Ayambot sa mga manug utang da nga mga maisog pa sukton. Abi, ikaw na manog utang, ikaw ang dala sang kwarta. Hindi nga kwarta magdala sa imo para hindi maguba ang kredito mo. Tuod na. Dapat pulo paminsaron yung kuano yung mananang ang ginasiling bala nga ginhatagan ka sang pagsalig sang tao kay ginpautang ya ka kay nagasalig sa imo. Lalabot siya nga may pagsalig sa imo, ang kaluoy gid sa imo May tani bala ko ng pautang niya sa imo, inabalang na interesan niya nang wala man. Kung kiti siyempre miguhay ka mo, may gahay ka mo, kumarihay ka mo, hindi bala kay 500. Kung ginapasakaan niya ang pagpautang, ginanegosyohan niya na. Pero kung gipahulam niya ka nga wala man pasaka, butsingon, nagatrust sa imo, kag naluoy sa imo. Gusto niya kabunigan. Di dapat ikaw mismo ang magbulig sa imo kagalingon nga mabalik nimo ina ang ginhatag sa imo nga pagsalig sa imo nga amigo, hindi bala kay 500. Sa matamatan mo lang, hindi mo kasi ngabi nga ti kung tingob, for example, ginapahulam ya ka sa 10,000. Hindi mo masarangan nga tingob bayad 10,000.
O tayo-tayon mo pwede man na, matamaton mo, nato na riyan ay, may 500 ko di pareho. Ari na 500, sunod nga bulan, 500 naman At least, matamat na bayaran, ang trust niya sa imo, mabalik ka mahambal sa nga bayahay. Ano mo nagkapigado, tiginamat-amatan niya man, naginatingwaan niya man nga mabayaran, kaya hindi masa gusto nga maguba amon pag amiguhay o kung pag amigahay, hindi blaki 500. Na mo na sa punto da. Si White Boss, sila nga yambot sa mga balita, mga idol John, itulog ko na lang ni. Imagine, pati ang rally sa March 1, ginpaisol, digarapon sos Mariusip, gidya, tama gid si Claire de la Fuente, lumakad sana pabalik ang panahon. Ay, about tuod, no? Maglakat tuod ang panahon pabalik ti kunit tani at least kabalik kita sa pagkabata ako niya kung mga pwede lang makabalik sa pagkabata kay 500 gusto ko na lang magbalik sa pagkabata mo kung ara ka sa bata kung no bata gamay ka daway ka pa ya problema makakaon ka lang makatulog ka na ka maghampang piho na sang una sang bata pa ko gusto kong magdasig mga magdako. Ano kayo nagdako nako kag daw daga edad nako? Kada gusto ko mabalik naman sa pagkabata naman para nga way na problema. Kaon ka lang tulog ka maghampang piho na. Sa Kairos Balido da niya Eldon John Kapulot. Gihapon mayong gabi. Good evening man. Julie Albert Cagancia. Good evening Idol John. Saka Jobert Carabuena. Good evening Idol. Rose Balido, ako man Idol John para kon aga ipatubang ko di sa mga bantay hira patukaron ko adlaw-adlaw imo jingle. Salamat gid. I-record lang da. Pwede man naguro ma-record. Ara-ara na kay 500 ara na. Ari pabati ko sa imo Daway pa man naguro nakabutang nga ibuto no. Testing lang music. I-record na lang ninyo ang akon nga jingle para nga makuan nyo, mapatukar nyo da sa inyo nga tubang balay para sa mga bantay hira da siling mo. Ano na, makahaladlok na akon nga kuan nga para sa mga bantay hira gina yung akon da yung nga music yung akon yung nga jingle law. Testing be kay 500. Go! Tingog sang masa John Kapulot ang konsihal ta Handa na magserbisyo sa banwa Konsihal John Kapulot git kita Sincero siya kag masaligan Maisog may panindugan Ang konsihal nga may hinambalan John Kapulot atong kinahanglan Siya ang bantay sang banwa Ang tingog sang masa Siya kontra korupsyon kag kontra droga Mabuot kag maalam siya may ikasarang Ang aton konsihal sang banwa John Kapulot Ibalik ang katawhay kalinong Kasadya sang aton banwa Madamo na siya ang nahimo na John Kapulot may pag-asa git kita Siya ang bantay sang banwa Ang tingog sang masa Siya kontra korupsyon kag kontra droga Mabuot kag maalam siya may ikasarang Ang aton konsihal sang banwa John Kapulot Yari na ang konsihal nga tampad kag may abilidad. Number 6 sa balota, Konsihal John Kapulot. Handa na magserbisyo sa banwa. Ang tingog sang masa kontra korupsyon, kontra druga. Ari na, tingog sang masa
John Kapulot ang konsihal ta. Handa na magserbisyo sa banwa. Konsihal John Kapulot git kita. Siya ang bantay sa banwa, ang tingog sa masa. Siya kontra korupsyon kag kontra droga. Mabuot kag maalam siya may ikasarang ang aton konsihal sang banwa. John Kapulot. Konsihal John Kapulot. Si Konsihal John Kapulot. Si Konsihal John Kapulot. Konsihal John Kapulot. Konsihal John Kapulot. Si Konsihal John Kapulot. Si Konsihal John Kapulot. Konsihal John Kapulot. Mabuhay ang Iloilo! Kuan gali no ng Eye of the Tiger gali nga kuan no yang tuno kay 500 no. Daw may man daw te nami man aba. May chance mag number 1. Sabagay. Number 1 gani kay 5 News FM kunsyal pa. Te na-record nyo. Kamu na na-record pero kung gusto yung mga ayos ang kupyagin ngayon sakto, no? PM nyo ko sa akon nga personal nga account. Kay i-send ko sa inyo ang link sa PM nyo ko sa sa inang messenger, no? Sa akon nga personal nga account ang John Aluhado Kapulot. Ang iyang profile picture sang kay man damo-damo sa nagagamit sang John Aluhado Kapulot. Abi damo pi mga mga account nga may mga nagahimo-himo nga may ngalan nga John Aluhado Kapulot tapos may tsura man. Ang inyong sa message kamo sa akon nga account ang may ngalan nga John Aluhado Kapulot tapos ang iyang profile picture ang ang may ngalan nga city councilor na muna no ang profile picture bla nakaputi nga may ngalan nga John Kapulot city councilor. Naman nakabutang na amo na sa nga account dra nyo i-message sa ako na para nga i-send ko sa inyo ang iyang link para nga ma-download kag para mapatukar sa inyo nga mga nga mga karaoke. Hindi gani sa inyo nga mga sound system. Nami gali subong ko lang na batian nga galagabong gali kun ibutang mo sa sa MP3. Okay, 500 no. Patukar mo sa MP3 to kay 500 no, MP3 no. So MP3 mga kakipal. Nami daw masaot kuliwat ay regay. Maayong gabi sa kay DJ Ken Albancia. Pa-shout out sa kay Tito Lindoy Isparar. Romeli Bion Bunda, good evening Idol John. Ngayo ko imo nga t-shirt ha. Nagapamatig ko di sa imo live sa TV kay wala pa ko ya radyo nga K5 hasta subong. Idol, you're my number 1 city councilor. Number 1 ang masunod nga radio man sa radio para city councilor. Idol John Kapulot, you're my number 1 sa baluta. Baw, thank you kagagid sa kay Romeli Buon Bunda.
kay Richard S. Pistanyo niya idol, pa-shout out sa katiyuan ko kag pakaisahan ko sa Santa Barbara. Bonen Sotasio, Johnny Sotasio kag sa Pututan Tiay Ipang Subok Sotasio, sa Saraga si Lula Paz Sotasio. Thanks gid ka K5 Idol John. You're very welcome. Sa kay Lindoy, Tito Lindoy Isparar ko no sang from San Miguel, hanin sa kay DJ Ken A. Albancia. Kay Christine Gardose, good evening man. Miss Kathleen niya, okay, okay. It's okay Mr. John, this coming May, me and my mom will be going home to Iloilo to visit my grandma. At the same time, she will vote for the coming election. Hope to see you there. Oy, ari! Baw, may butante ko nga Chinese. Ari. Sadya gini. Si Mami, agalit taga diri sa sa Iloilo. Si 500, si Miss Katilim. Ate, sige, kanto di. Puli di. Kay ma-celebrate kita victory party. Sige. Miss Katilim, thank you so much Lagaw gid puli kay gid kay para maka-meet kita, makainom kita coffee together with K500 and to all K5 families. There is a K5 News FM Iloilo. Sa K500, about timing gina, no? Sakay sakay Mutya Melody, nami music yun ba? Nanamitan siya. Si Rose Balido, salamat kita Idol John, number 1 gid ikaw ya sa baluta ko, sulong gugma. Thank you. Mabuhay Idol, sila nga to. Okay. Sino pa? Sa pa-shout out sa kay Tito Lindoy Isparar Idol yagid ka. Wala pa sa gatulog kapamati sa imo. May duty pa siya buwas. Ay, tutulog na da. Kay Tito Lindoy da Isparar, tulog doon. Para may duty ka parumaan. Kung sa bagay, akon tulog ko launa alas 2 kagahon. Bugtaw ko alas 6 magyapon kay ma-house to house pa kami. Hindi bala? Anyway, thank you so much sa pagpulaw-pulaw. No? Sa kay Renz Monteclaro, number 1 kagid Idol. Thank you. Sa kay Ralph Abario, watching from Tibiao, Antique. Kay Virgelio Labado, Idol, number 1 ka. Ang kinahangkat ko ang mga tao sang uswag kon ano ni? Sino mapusta bo? Mamusta pa sa iyo. Oy, hindi mapagpustay maluoy ka, panahor ina. Sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5, barikon nato na mga pila ka mga balita ka informasyon nagikan sa iba naton nga mga K5 reporters. Mga sitwasyon report karon nagikan sa patrol po sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Dili sa ato sila nga pagpangalagad ang mga balita inyo ba ng Builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist para sa mga virus ginioy, labi na gid sa dengue virus. So, nag-start ka bala sa balahaon kag matubig nga mga lugar nga paborito balayan mga ka-K5 sang lamok. Taas balang imo nga ginabatyag nga daw hilanat kag may upod nga mga pagsakit sang ulo, pagsuka ka papanakit sang kalawasan bow. So sa may naobserbahan kabi nga pula nga rasis nga nagatubo si muguya kag dughan, hindi na pagpadugaya mga ka-K5. Ini may posibilidad nga sintoma na ini sa ginatawag naton nga ginigo ikaw sang dengue virus. So kinanglanon mo nga mag D3 Bio. Kaya ang Klinika D3 Bio isa ka super food supplement nga ginhimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Mga ka-K5 kag sang vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Mga ka-K5 nga ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride ngalin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ginahimo sang lawas into monoglycerides kay isa na diri nga natawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Ang monolaurin halin ini sa D3 Bio nga gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Mga ka-K5, ginapanami sang D3 Bio through MCTs o kon medium chain triglyceride ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas.
Kag ang vitamin kay isa sang pinakaginatawag naton nga fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o kon pagdugo sang kung ikaw ang ginadinggi na kinapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw na impiktan na sang dengue. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton mga kauturan sa ini ka reminder no. Tinduan aton og saran para hindi mabalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinanglan naton nga likawan ang pagstock sang tubig nga wala sang taklob nga dira sa aton nga mga puloy-an nga may posibilidad amo ning pagaitlogan sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Kag mag D3 Bio na kita da superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto niyo mag-ayo, mag D3 Bio. Ang aton nga oras alas 10:47. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ako. Habi mo yung basko. Ngayon na tadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para
sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-inap pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo!
kaya pang bunyak man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa mo. Bisa inon mo na ang white pa na nakahaw sa agad yung magkakto si Putsan. At siyempre may aramansan, may isip! Sigot na! Tapor, one, hindi ka makatulog ka mga raso ha? Hindi ka na matulog ka na. 1, 2, 3, go! Ismail Palis ka konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Wow!
ang bunga sa imo loko. Mayroon sa 100. Aba ko. Kung na yung ikakwarta. 200. 300. Wow, God. Ako siya anak ko, malo. 400. Ray Espeja Umalay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 1 minuto na nakaligad sa alas 11. Very check naton ang sitwasyon sa palibot sa syudad tabi. Kumusta unta kung anong sitwasyon sa palibot sa syudad? Upo na kita sa ato sining patrol. Upo sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. Sa K5 John, matugnaw ang gapyas ng hangin. Kanami isang ato niya kalangitan. Wala sang ditoon, pero doon hindi man siguro magulan. Ang atong nadalanon sa K5 John, makitaan. Pipila na lang nagalabay ng mga salakyan. Kag ari kita sa lugar sa malinong kag matawhay na plaza sang Haro. Tawhay ang Haro Plazas, Bong? Yes, katawhay sang Haro Plaza ka K5 John. Do wala gid gawa gid sang suroy-suroy. Doon pipila may makita nang kita diri nga mga legal naman ning pagidaron. Iba ni nagmuni-muni, paliwa-liwa, o kung nagpahangin-hangin bala ka K5 John. Diri sa may area sang Haro Plaza. Kag may makitaan na kita diri nga konti iba di ko nagutom di sila sa pag-muni-muni pag storyanay. Pwede sa kapit di kay Tia di sa bibingkahan ta sa K5 John. Sa paborito mo din nga ginabaklan. Oo. Namit man yang bingka, labi ko mainit-init pa. Bas ka namiton sa bingka kung mainit-init pa. Gani ay sa ng paborito mo bla ka K5 John? Oo, ngano? Ang itlog kambal sang tindira, di ba? Awa, dra ko pirmi bakal sang itlog, labi na kon itlog nga kuan inang medyo muro malasado ang pagluto. Aba. Meat din ang itlog ka K5 John. Hay na ni magyan niya. Paborito ko man ang itlog. How do hindi man? Amo na galing kay K5 John. Doon basi ko sala lang pamatinan ko. Ano? Bala mo na gid ngang paborito ko man eh. Man ni gal. Amo na galing nagplano ko kay K5 John. Si Mami Immaculate ga pamati to subong si Mami Immaculate balaan niya na akong paborito. Oh. Gani ka K5 John. Okay man na nga may mani na may itlog pa. Ay. K5 John naglibot-libot na kita diri sa may dito permi na kita diri sa may area sang Haro. Doon nagtisingan ta libot man ka K5 John. Di ba ka video? Kay may ginakabang. May ginakamang ka naman. Yes, amo nagaling away ka video subong kay kun pananglitan nga mag-video ka, mabalaan kung sa diin ang ginakamang mo. Nan, amo dito kay John. Isang una sang bata ka pa mahilig kay sa kamang mo. Lantawas ta subong kun ipangamang obra mo. Ay hada, may nakamang naman ni si Hado. Naglain pa ay. Tapat naman sa likron maninoy. Bala niya man ako na ginakamang mo. Kuano? Ay, may mga pila ka mga dalan gali subong sa syudad sang Iloilo nga nagahiwat sang mga checkpoints, no? Yes, K5 John.
magpatak na sa kasi Sidmon ka K5 John subong pulo na ka mga police station ang naton nga ari diri kay ki ari ang aton nga mga from 1 to 10 nga mga police station kanya-kanya ni sila ka K5 John nagpatigayon sa mga checkpoints kumelek iba mo ka K5 John kumelek checkpoints kahit mo ning napamasigurado ning pinagi diri kung may nagadala sa armas utang nila sa gwasing nga panimalay or diri sa pampublikong area matigayon sila nga ma-apprehend sa K5 John as well as sa ibang pagidya plano sa mga malain nga aktibidad diri sa Iloilo City or sa mga distrito naton diri ka K5 John. Pero pag luwas ka K5 John nagalibot makita diri sa may Smallville complex area makita naton nga do mga muning ugada do kaluya bla ka K5 John do wala gawas ang do kataw-taho gid na do kalinong di sang may mabatian makita nga mga sounds pero tido hindi mo siya bala ma-feel nga nga do party night gid sa bala kay ti subong Martes pa lang adlaw ti kalabanan gid nga naga-party ni mga kabataan kay mga may mga kauturan naton nga mga party goers mga Biyernes gid isang gabi ka K5 John. Pero ang area na dire bisan mga maning oras kadamo na sang sagyapon sang tawo kay ti mga kauturan naton may mga graveyard shift sila nga sa oras ng duty mayara man yati amo ng oras kay inumpuli nila ka K5 John kag diri man sa area sang Mandurriao ti amo ni may makita nga mga maning oras so isa ga kibot tingala kita nga kadamo kisa nagatinumpok sa dalom ni bala sang vertical clearance sa K5 John sa tuwa ni Kamol di sa Mandurriao gali mga kauturan ta nga mga BPO or mga call center agent sa K5 John. Kini sila ka K5 John mga maning oras di bugtaw ni sila iban sa ila ngati kun aga nagakatulog sa K5 John nagti nga magpawayuway kundi makabanat naman sa iliwat nila ka duty. Sa iban pa ka K5 John ginapang kadtuan kan kutob ni sa mga madulom nga area like diri sa barangay San Rafael Mandurriao parang kapasurkat kini ka K5 John diri sa may Plaswela may surkatan ka K5 John tapos sa barangay San Rafael sa likod ya sini tapos makalapos ka diri pa way na patabukan diri sa Tria maning gina-check nato ng kutob sa mga medyo madulom nga portion sa syudad ta kay mo ko kanami lang kung nag-patrol kita sa K5 John, may makita layo pa lang, makita ang blink sang patrol sa K5 John, sang pulis. Di, amuning area, di sakop pa niya sang Iloilo City Police Station 10, kada Police Captain Val Campbell, nga sila ni always get nga monitor sa dala naton. Ka K5 John, nagod niya, siyempre sa ibang pagit mga police station, nagod niya malikawan, ang mga posibleng mga kita po, sa dalagyon ka K5 John. Okay. Ate mo nang mayo at least ang atong subong nga palibot sa syudad gwardyado sa mga pulis no kada pulis may pusod kada pusod gali may pulis. May kada pulis may pusod. Baliskad man. Kada pusod may pulis. Kundi at least magtrutawhay nga to sining syudad kag inang may mga plano bla nga maghimo sa mga katuntuhan bla ma-prevent kay kita nila nga do may pulis unhan tol nya basi bala kun maghimo ta katuntuhan di madisgrasya ta madakpan ta blahaw. Hindi bla. So man importante ang natawag naton nga police visibility. Yes, amo gid ka K5 John. Dugang lang gid ka K5 John. So para wala makita na makita diskawaan nagkaroon nagapula-pula gid di abri guro magulan yung subono ka namin kita sang tapya sang hangin ta K5 John kasi din mo blabo katuna do ka namin magano da ka K5 John katugnaw magano klaruha nami magkontugnaw nami magkape sang DTX coffee mix abi ko na klaruha lang yan base blakon lain blang klase kanami ang imo blaw kanami magko coffee mix nga DTX coffee mix abi ko na kup kanami magkup hindi gali kup coffee gali coffee
Good line ako mag-pop kay Five doon. Basi kon mapatawara ka kay Five doon. Basi pagpuli mo, di ka kakup-kup. Yan. Kita outside di ko lang po naman tayo kay Five doon. Pero ito sa isa kagabi yun, sunggod dito sa maumaan. Ngaman. Okay, biyak mo nagwilit ako tanaw di sa mga paasang babae di sa may city proper kay Five doon. Di lagaw-lagaw naman sa Lidisma para makakita naman tada labi na sa mga mabini area blada. Para hindi ka naman katulog sa outside di Kulambo ka naman. Mayara ko na kumare mong mayara ko na kumpare gali mong. Kundi hubog siya puli sa ilang balay. Kigakig si kumare, kigakig ang iyang asawa. Gin pa outside di Kulambo siya. Outside di Kulambo sila nga hindi ka siling sang bana sa asawa. Hubog ka naman! Nagpuli ka naman, di nga hubog! Hindi ka magsunod rin sa muskutero! Dra ka na sa sagwa, tulog! Day? Okay lang, Day. Hindi lang okay lang kung sa sagwa sang muskutero, Basta, pagwaan lang di sa muskutero, buli mo, Okay lang basta, okay lang outside sa Kulambo, okay lang nang outside di Kulambo ka basta pagwaalang buli sa muskutero. Mo nang tirada da. Dapat kung outside di Kulambo gani basta pagwaalang latrasan sa muskutero. Ayos na. Piho na. Ay may kuan gali kita, may promo gali kita kay 5 araw no. Nami ni nga promo ho. Kuan ba nang kung madakpan ikaw ang nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag wala ka sang kag wala mo abi ginahalin-halin imo nga kuan nga radyo. Base madakpan ka ni K5 Aron o kung ni K5 EJ o kung sino madak nga mga personnel sang K5 News FM. Pow! Laban-laban, instant makabaton ikaw dayon sang isa ka coupon kag ang imo gamiton sa pagpasakop ang imo nga ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo. May raffle gid K5 ba Aron no? Yes, K5. Tapos may ara pagid kung may ipakita kapag gali nga kwan nga mga produkto bla sang K5 sang kwan sang klinika di alternatibo medisina and wellness center bla. Pero sabi sang kwan, pero sabi sang DTX 500, D3 Bio, may TC, DTX Coffee Mix kag iban pagid nga mga produkto sang di klinika di alternatibo medisina and wellness center. May additional kapagid nga tub-tub 5 ka coupons para nga kung damo imo nga coupons damo ang tsansa mga magdaog. Yung di ba? Yes. So imuon sinagali amo ning mechanics ay. Gabuton ina sa live program sang K5 News FM Iloilo ang mga maswerte nga mga tagpalamati. Pagkatapos bantayan ang paglawag sang imo nga ngalan kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay tawgan ikaw insigida sang K5 News FM Iloilo. Kung matawgan ka 3 ka beses nga way ka nakasabat, hindi ka na pwede nga kwanon, hindi ka na magdaog. Mahimo na ton nga maggabot liwat ang K5 personnel sa ngalan agod nga amo ang maswerte nga magadaog sa ngato sining tagpalamati. Ang himuon pagkatapos nga matawgan ka na makasabat ka na mahambal nga bing taga diin ka. Hambal sabi nga taga kuan ko, taga Rizal pala. Tapos kadtuan ka na dayon sang grupo sang K5 News FM Iloilo. Magkadto na sa imo balay. Yes. Pagkatapos himuon ang paglugo sang kahon. No? Iklaruhon ta ha, lugo sang kahon. Yes. Ilugoon nato ng kahon ngang unod ya may 2 ka dice. Ang tag sa ka dice may ara gali ni nga mga premyo, may appliances kag may cash prizes.
kag may ara ka pa nga consolation nga DTX coffee mix nan way kagid perdes ni ang imuon mo lang mati lang mati ano pa inulat mo mati no so sa pasalamat namo na for making us #1 FM station in Iloilo City. Yes, sa mo gina ka K5 John kay kita libot-libot man sa K5 John kaya on hold na si dire ka K5 John nga coupon ready na ta ready na dapat diskarte na ka K5 John tidon na sila agad nga parang nga suspense brother surprise sa K5 John nga pamatuon kaya pamatik naman sila nga samtang wala ta sa tuban nila ka K5 John mo sila loyal sila sa aton sa K5 News FM Iloilo kay K5 John aring Daiso pakita bla ring Daiso lang tawag bla kung pilang premyo sang Daiso bla wow or may 1.5 may 2,000 or may 2,000 may 1,000 may 2,000 may 700 may 500 amo ning lugoon mo muna pagaluwa paghahaboy mo muna pagtupaya kon 2,000 ang matupaan niya baw Maria Ihune so daog dayon 2,000 yes namo ni sang dice binyo galaw-lahaw kami ha. Tino gusto nyo, haboy ko na sa inyo ganahan. Ay, nagkakaw ganito, may kapamangkot. Diba, dali ay, balik ko na nga, kung nga, dahil sa... Ara na, okay. Si Ramel Ofalia Sistres. Sila nga, good evening, Idol John. Mangkot lang ko tani, if ang DTX coffee mix, pure na siya nga black coffee or may sugar na ina, kay gusto ko tani itry. Salamat kid. May dala na sa nga sugar pero gamay lang. And ang sugar niya, hindi siya kay makahalalit kid nga sugar, kundi brown sugar. And then may mix ina siya. Hindi na siya pure nga black coffee, kundi may halo na siya nga creamer ang bala inang chia seeds extract powder kag may ara siya nga ampalaya extract powder plus may sugar cane extract powder hindi black K5 aron muna sa yes kay kung mag-inom kasi na pagkuan mo paglugay mo may mga nagalutaw-lutaw ina dira nga kwan nga daw mga green bala namo na sang mga sugar cane extract powder tapos mga kuan ampalaya leaves extract powder amo na sang galutan mag-inom kaso sa karamiton na hindi black K5 aron yes sa gisabar ka K5 zone ang chia seeds pagid barang gabilog-bilog nang gabilog-bilog na chia seeds na namit na gabulig na sa para sa kwan gabulig na sa para sa inang hindi ka bala magutom tudo bla daw busog ka lang. Yes, ang maganda K5 zone. Okay. Sige. Okay ka na sa kwan? Okay ka na sa outside Kulambo? Hindi na guro ka K5 zone. Hambal ni Rose Balido. Gatutoy kadlaw si Rose Balido. Yan nami ba? Outside Kulambo. Pagkatapos pagwao na sa Kulambo. Buli. Marunggis kasi banay. Okay lang daya. Misan hindi lang ako magsulod sa musketero. Basta pag walang di buli mo sa musketero. Bao dungol. Bao kilala tagit na Batidoy. Kilala, tagit. Kilala mo gina. Bahala na da. Bisan nubog ko. Hindi ko sulod tulog sa musketero ga. Pag walang latrasan mo din sa musketero ga. Cherry Ann Elevencione watching from Saudi Arabia. As always, done, share, and like. Thank you so much. Cherry Ann Elevencione. Ayos, sige. Di ano pa ng iban nga mga balita na K5 aron? Ari ka K5 zone. Una-unta sa niyang lalaki nga ginasuport sa Bratane, isang yang utang. So,
Imbes na kwarta ka kay 5 John ang ginhatag, pusil ang nagpakita iya sa nagapanukot sa iya. Abaw sa kaisog. Siya nagapangutang, siya pang maisog. Iya sa kay 5 John. Ang arestado mo si alias Jerry, 42 anyos, residente gini sa San Valderrama Antique, pero temporaryo siya nagatinera sa Terminal Market kundra sa may Super. Samtang ang biktima naman mo si alias Inday, 33 anyos, sang Banuasang Santa Barbara. So kay Police Captain Michael Tuburan na nagluntad ining insidente dira sa may Mabini Street, City Proper, alas 11:20 sa ngaga, Pebrero 25 kung sa diin sa pag-report ni Isaila, giliyon man nga nag-responde dito nga iya kakapulisan kag nabaton ining reklamo ni kag sa diin na-recover ni sa kay alias Jerry ang isa ka revolver type nga armas utang kag may 5 pa ka mga live ammunition kay 5 John, pero hindi pa rin matumod kung ano ni nga sahit sang pusil kay 5 John. Sunod pa diri sa polis, iya hubog ining lalaki sang or ang suspect sang ginsukot ini siya sang utang kay ining babae ni negosyante ni kag sa pa amo ning pautang nga tingin nagapangalit ni sa nga jutay man nga aginan sa good man nga ti makasustainer man siya nga pagkatuwad daw kag sukuman sa iya nga pamilya kay 5 John. Higin pakitaan niya ni isang pusil bilang pamahog kuno kay 5 John sa nagapanukod sa iya. Pero ti mangod sini kinulbahan ining biktima kay nangayo sa o nagagin-report din sa pulis rason nga tinaaresto ining suspect kay 5 John. Nagapangatuban isang kaso si Jerry kay 5 John sa violasyon sa Republic Act 10591 sa Comelec Ganban ako ng Omnibus Election Code kay 5 John. Karon dito na siya sa may Iloilo City Police Station 7 kay 5 John. Ako na mo gindakop isa sa mga pulis, nakuha gid siya, na-recover siyang pusil, why? Yes, na-recover kay 5 John. Ano kuno nga pusil to? Revolver type ni sa kay 5 John. Hindi ma-determine kung ano pang sahig isang pusil kay i-submit pa rin siya sa may ipatest pa ni siya. Good nga matumod kung ano siya nga klase sang pusil kay 5 John. Ang ano itsura, kung magambal kita nga revolver, damo klase mong may ang pinakagamay nga revolver amo ang 22, no? Yes. May ara man siya nga 32, no? 32 bla na, no? May ara nga 32, may ara nga 38, may ara nga 357, may ara nga ano pagidang mga kuan man, ngang mga nang dibula man magambal kita nga revolver, dibula na mo, hindi bla? Yes. So kay kung magabal kita nga pistol, amo na sang mga kwan, mga dimagasin naman na saya mo na yung pistol. Tiato ya revolver type siya? Yes, kay 5 John. Ambot ko may ara mga 25 nga kwan, kung may 25 man nga revolver, may ara man guro 25 nga revolver mo. So ano ka klase ka dakuon haw? Kulang tangon kay 5 John ang iyang panghawason gini ko iya gini guro ka posible ka 357 kay 5 John kung ang tawon sa iyang ano ni sa iyang nawason. 357. Makita mo nang balaya mong balok ka mayara man nga kwan, mayara man nga mga pusil nga itsura sila mo daw 38 caliber revolver pero ang balaya 357 bla mga paltek mga paltek bla. Nga inablang pag palupok mo isa lang kalupok bla bungal na dayon bla. Ari kay 5 John. Ari ang picture yun sa naton sa GC. Sige be. Amo ning sahi isang pusil na malaba-laba ni sa kay 5 John ya. Sige be, pakita be kay 5 Andre be. Ipost sabi sa aton nga live no. Kag ipakita pusil kay pangayuan tabulig sa aton sini nga mga kauturan nga nagalantaw kag nagapamati kon ano ang kuan no, kon ano iya sini nga itsura sa mga eksperto sa kuan sa pusil. Kuan gali long barrel gali no pusil ang iyang bala baway mapatakilid ba no nami tani ko napahigda nimo gali kay tindog gali hindi mabalaan ko nung balaya bla be mag-amo ng balaya daw 38 caliber revolver guro niya galing kuan lang long barrel lang niara man nga pusil nga mo na mo no. Pero kung 357 kung nagahigda tani balay ang balanta kung nung balay kung iya ka 357 o kung iya ka 38 na no. Yes. Kuan ba tikpal glini. Kan hindi ka sang tikpal. Yes, kay 5 John.
hambala-bala. Tikpal. Tikpal. Ay kahaso. Sukton sa utang niya, mapakita-kita ka pusel? Yes, Lucky 5 John. Pila kuno iya nga pusel, pila kuno iya utang nga? Amo nang wala na nakapatulid ang kapulisan sa Lucky 5 John. Kung pila gining utang sang suspect siya sa kay alias Inday. Lucky 5 John. Okay. Sige. Ayos. Lucky 5 John sa ibang pagkibalita sa ilawan to sining yan patigayon man nga drug bypass operation diri sa may Zone 7 Barangay Kalumpang Molo. Sa rin sa 5 John ang suspect 3 na aresto ang kilala kay alias Alan, 35 anyos, residente man sa Barangay Kalumpang Molo. Sa rin siya ning bakwan sa isa ka plastic say sa suspected Cebu gamit ang 2,500 pesos bilang drug bypass money. Kag sa rin na-recover man ni Saya ang 18 pagid ka mga heat seal transparent plastic say sa suspected Cebu nga nagabugat sa 70 grams kag may estimated market value nga 476,000 pesos kag 5 John. Ang ining operation ginpatigayon sa Molopenti kag Regional Drug Enforcement Unit 6 kag 5 John kag naibaluan nga kagabi gali Pebrero 24 kaadlawan isang suspect ni kay sakto ni kagabi nag-standby makita ay kinsa ning target galing birthday kay 5 John kido madandog sa bala pero tikagina natigayon gid siya nga maaresto kay nagpalagin palampas sa nga birthday niya sang nadakpan sa pulis sa pahayag ni isang subject sa aton siling niya nakaagi naman sa preso sa 2020 kaya nakagawa sa kaki 5 John sa 2023 bagod man sa kaso sa illegal nga droga kaki 5 John. Botchelingon may record ng mga daan gali sa ining paggamit sa illegal nga droga kag paghupot sa illegal nga droga ni. Yes, kaki 5 John. Kaki 5 John sa duhan ta pag isa ning balita naton kinagluntad ning stabbing incident kung sa rin isa diri ang patay kaki 5 John. Nagluntad ning stabbing incident. Correction kaki 5 John. Hacking incident. Hacking incident. Labo. Yes, labo. Nagluntad ni sa may barangay Biniliwaan Mayor, Tigbawan. Alas 12:40 kay nasang udto subong adlaw. Sa din ang biktima mo si Wilfredo Hiraldo, 49 anyos. Kaki 5 John, ang samtang suspect kamo si Roberto Caniban, 70 anyos, kaganoon si residente sa nasambit ka lugar. So kay Police Captain Mansoy ang hepe sa Tigbawan Police Station, kagin report ni mismo sang asawa sa suspect, mga alas 7:55 sang gabi, kag ginsungka sa pulis ang iyang bana, tapos nga tiyang maning ginabo, patayan ng biktima. Nagresponde rin dito ang Police sa K5 John, sa lugar kag tinabtan na sini ang biktima nga nagakaya na kag may pila sa diri sa Mayliog kag sa tiil kag buta na sang may mga dugo-dugo nang iyang lawas. Base pa sa panaysayon sa asawa sa pulis nga hubog ni sang nagpuli sa ilabalay ang suspect kag natingala natingala ang asawa nga buta ang bayo sang iyang bana bra sa dugo kag hindi sa istorya sa mayo kiti bangod hubog siya. Sang naampawan ni sa kaki 5 John, higin pa himusan, higin paliguan sa iyang asawa. Dili na sa nakasuged sa kaki 5 John, na may ginlabo siya, pero wala siya makatugda kung napatay. Pahayag pa rin ni Captain Mansoy, may wala ni silang pag-insindihan ay isang suspect ang biktima, ay isa nakatuig ang makaligad, 2023 sa kaki 5 John, pero wala ni matumod sa kaki 5 John sa karon kung ano ang rason. Mo ni sa karon kay Ipon wala pa sang motibo gid ang pulis kon rason sa agin patay gid isang suspect ining biktima. Kay 5 John ginakaina in proseso to sa taga scene of the crime operative sa konsopong lugar kay 5 John. Sige. So ang ginlabo gali kwan gid itip gid. Yes, itip gid sa K5 John. Grabe man no. Anong motibo kuno nga ginlabo ito? Wala pakahatag gid si Sir Mansoy, si Captain Mansoy kay K5 John kay
ginapartidan pa rin nila ni considering late na bala ka K5 John, gin-report sa ila ka K5 John. Okay. Sige. Okay. Sige ka K5 John, amo yan to ng mga balita naton nga nakuha ta diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Bantayan pag K5 John, ang aton nga makuha pag mga balita kag i-post naton dira sa aton nga official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital kag isa pa sa aton nga K5 Iloilo News FM live reports para sa aton nga mga live diri sa dalanon nga K5. Kag nga mga balita nga nadulong gid sang kaaluan ang extend food supplement for men kontigato na balang kargada sa imong mga mister magkilala mo da kag mag-inom na sang ini kaya gud niya magdugay yung labing-labing kay misis nagapalami man sa blood circulation kaya nagapahilway giniya sang baratian sa aton niya ka korason kag ginadulong man kay K5 Reyes kaya manay gapalang ginang pumuluyo sa Panawasan Pototan. Ako naman si K5 Aaron Lefoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kaligawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 32 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Ang iyon nabatian ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Mga ka-K5 no para sa ato sining mga kauturan nga mga ay problema sa inang blood circulation labi na gid sa mga kalalakinhan nga medyo kay pirmi sa kondisyon kapoy pirmi lapyo trabaho pagpuli sa balay no kapoy na bisan gani pagulo istorya kay misis kung kaysa daw ay nagit tsansa kay pagabot tulog dayon tungod sang kakapoy mga ka-K5 madula ang kakapoy madula ang problema para magapabilin nga sigapon ang puwersa kag magapabilin ang inang kapagros mag-inom na kita sang Extend Food Supplement for Men. Kaya ang Extend Food Supplement for Men may-ari ining maka kag klabuwas kang nagabulig ini para sa pagpanami sang sirkulasyon sang aton nga dugo kag paghatag sang dugang nga extra energy kag resistensya sa aton sining lawas mga ka-K5 ay labi na gid kung ikaw ang maglabing-labing kay misis. Bot silingon nagatungkaro na si Manoy resistensyado pagyapon ang lawas para nga happy si misis. Mga ka-K5 no hindi mabitin si misis kag hindi magsungkod si misis kung panangitan nga magpanguhit nga hindi mo pagsapakon. Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika lapit sa inyong lugar. Kag hindi gani kadto lang sa tanan nga mga klinika de alternatibo, medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Napahamtang sa mga nagkalalain nga mga lugar diri sa bilog nga Western Visayas kay sa bilog nga Pilipinas. Ngaton nga oras las 11:34. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay.
may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you.
At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. Kung si Presidente niya sa Tagalumanggan nga daw, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch.
Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 46 minutos na kaligad sa alas 11. Check naton ang mga pila na ka mga balita kag information nagikan sa iba naton nga mga ka-K5 reporters. Check naton una mga balita nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Ginikanan sa mga minor de edad nga madakpan sa nga nagalapa sa curfew, madabatman sa aton nga kasuguan. Dapat gid lang. Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay ka-K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kay 5 June, pasabton man sang otoridad ang mga ginikanan sa mga kabataan nga madakpan sang kapulisan noong nga magalapa sa curfew ordinance ng Iloilo City. Inisno kay Mayor Jerry Petranias kay 5 June. Asno sa alkalde, mayara sang ordinance sa kay 5 June ang syudad para sa curfew sa mga minors kag sarang manabat ang mga ginikanan kung madakpan ng ila kabataan nga naglapas sa among ordinansa. Inanggin pahayag kay 5 June sang alkalde matapos ang pag-vandalize sa mga portalet sa Sunset Boulevard sa diin kay 5 June mga menor de edad ang ginatudlo nga mga suspect. Matandaan man kay 5 June nga hugot nga ginadumilian man ang pagtambay sa mga menor de edad sa Sunset Boulevard sa paglapaw alas 10 sang kagab-ihon. Kagini nga balita ang gadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Nabatian report yung informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 48 minutos na kaligad sa alas 11. This time sa iluhan nato ng dugang mga balita nagikan naman kay K5 Kim Kaluyo. Inimay kang tanan sa report ng cause-oriented groups dismayado nga wala gin suspend na Mayor Jerry Petranias ang klase, trabaho, kadungan sa ika-39 nga anibersaryo sang EDSA Revolusyon. Kasip-sip masato sa kay BBM. Yari mga detalye sang mga balita. Kung kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 June, tuman nga pagkadismaya ang nabatyagan sang pila ka mga miyembro sang cause-oriented groups nga wala gin suspend ang klase kag trabaho diri sa syudad sang Iloilo kadungan sa pagkomemorar o kon pagdumdum sa ika-39 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Suno pa diri kay Mr. Elmer Foro ang tagpamaba sang Bayan Panay nga masubo nga kaangay nga nagbaliskad ang panindugan ni Mayor Jerry Petranias nga una nga nagclaim nga nanginkabahin kag biktima man sang martial law sadto. Dugang paniya nga kaangay nga nakalimtan na sang alkalde kag wala ginahatagan sang nagakaigo nga importansya ang makasaysayan nga hitabo sa Pilipinas. Accordingly, questionable man nga nagdeklarar sang class suspension sa naghiwas sang peaceful rally ang Iglesia ni Cristo sadto nga nagpakita sang suporta kay Vice President Sara Duterte kag amo man sa Grand Rally sang Alyansa para sa Makabagong Pilipinas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apang hindi naman subong nga ginadumdum nato no ang sakripisyo sang aton nga mga kapareho nga Pilipino para linggid lamang nga makakuha sang demokrasya. Kagini nga balita ang dadulong sa inyo sang produkto de kalidad ni Dr. Emil Itang Uy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center nga among D3 Bio, MyTC, DTX 500, Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Kagini man ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palanggagid ang banwa sang pototan. Sa liwatin ni si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Sa iban pa naton nga mga balita, sa ilo kita sa mga report nga impormasyon nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ang 10 center kuno tukuron sa banwa sa Ngalimudyan, no? Pati daw mayuman. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report.
Nagpatigayon sa groundbreaking ceremony ang Iloilo Provincial Government nga ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Daffeser Jr. sa Banasang Alimudyan, Iloilo para sa plano nga tukuron nga teen center. Ang Alimudyan ang ginlakip sa listahan sa mga napilian nga recipients sang Teen Center 2.0 Infrastructure Project sang lokal nga panguluhan. Ini ang patindugon sa Alimudyan National Comprehensive High School kag mag-aangkor man ini no sa development mantra ni Governor Defensor nga More Progress Iloilo, a movement for a robust, progressive, globally competitive, and resilient province of Iloilo. Sunod sa gobernador, ang Teen Center ang makabig importante kag crucial facility para sa pagsanyog sa mga pamatanon. Naibaloan nga ang proyekto ang ginpasalamatan ni Mayor Ian Kenneth Alfeche. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Timing gid K5 Andre, no? Timing na, timing. Antes ka mo magtulog, pangapi o sa mga nagapulaw-pulaw da, no? Hasta mag-aga. Kafe ang Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5, no? Naga-kafe ka na, naga-detox ka pa. No? May chia seed extract powder, may ampalaya leaves extract powder, kag sugar cane extract powder, nagabulig ni para sa pag-detox sa atong ilawas para nga mangin maayo ka mangin magapabiling nga healthy nga atong ilawas. Naga-kafe ka na, healthy ka pa, no? Mga ka-K5, no? Klinika DTX Coffee Mix. May kafe ka na, may detox ka pa. Wait a tiyempo, diri sa ato sining nga pangaragad. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, kinahanglan ako ninyo ka K5 June Alojado Capulot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan